Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari na ang atong mga top stories of the day. Today is November 11, 2025, Martes nga daw. Halit sa mga structures bukod sa Bagyo Tino, nagdangat sa masobra sa 600 million pesos. National government nagpasalig sa bulig. Vice President Sara Duterte ginbisita mga natamaan sang Bagyo Tino. Negros Power, nagpasalig na mabalik na ang power supply sa tanan nga area sa Domingo, sunod sa kay Congressman Abby Benitez. Lalaki nagaatipan sa iyang inugbulang ang mga manok, gintiro. Kag sa Good Vibes, donasyon para sa mga natamaan sa Bagyo Tino, padayon nga nagainapot, inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod LGU luyagay pa siguro nga ginapatuman ang price freeze diri sa syudad. Ginsapol kahapon sa Bacolod City Local Price Coordinating Council upod ang mga nakalinlaing nga ahensya sa lokal nga gobyerno para sa pagpatuman kag monitoring sa price freeze sa basic goods kag commodities. Kaupo diri ang Department of Trade and Industry, Bacolod City Police Office, City Administrator's Office, City Legal Office kag iban pa nga mga members o kung key members ang council. Kinpirmahan man ni Mayor Greg Sataya ang Automatic Price Control kung APC nga ginmando sang RA 75821 o kung ang Price Act nga nagasiling nga dapat gilayon ipatuman ang price freeze sa mga basic necessities sa lugar nga apektado sa state of calamity. Maga-coordinate man ang council sa pagtukod sa joint inspection team nga maga-monitor kag masiguro nga ang mga pampubliko nga mga merkado kag establishmento komersyal nagabaligya sa basic goods kag necessities nga nagasunod sa ginapatuman nga APC. Sa number 9, may 30 ka mga IT equipment na gindala ang DepEd sa Negros sa pagpamuno ni Secretary Sani Angara para sa mga eskwelahan nga lubos nga naapektuhan sang Bagyo nga Tino. Suro sa kay Angara, silang damlag pa nagapakig-angot sa mga eskwelahan kag iniya nagakinahanglan sang ilang o kung nagakinahanglan ang ilang nagpabutyag sa DepEd sang ilang mga kinahanglanon. Lakip sa igahatag ang mga Starlink kag mga laptop. Damlag pa, nagpagwa na sang directive si Angara para sa gilayon nga pag-release ang Quick Response Fund matapos ang pagpatigayon sang inspection sang iya nga talatapan sa epekto sang Bagyo nga Tino. Sa Roberto S. Benedicto Integrated School sa La Carlota City, masobra sa 600 ka mga estudyante ang apektado. Ang tanan nga TV kag printer sa 28 ka mga classrooms nagguba sang baha. Kaglunang lakip na diri ang 50 ka mga computers sa ilang ICT room sunod sa kay Angara sa official page sini. Sa Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School naman sa Moises Padilla, na wash out ang 60 ka computers, 40 ka mga laptop, kag equipment sa radio broadcasting, wala labot sa mga naguba nga bentana kag pader. Sa Don Benito Lopez Elementary School naman sa Isabela, duwa ka heritage building ang structurally damaged kag na wipe out sa mud flow. Sa press conference kaina, may napulo ka mga classrooms sa ilang report ang totally damaged suno sa kay Angara. So they don't have internet connection. So yung mga schools like RSB, DSB, nag-request sila for app. Ang tanong namin is, what can we give right away? That's what they requested. So we have all 30 pieces of IT equipment, Starlink, laptops, we'll give to the schools right away. Yun ang immediate. And but apparently there's no connectivity, but it's Starlink. That's Starlink. We'll provide some connectivity if they have power. So they report a lot of classrooms damaged. Quite a few. Ilan ang damage natin classrooms? Last question. Only 10? Of 10. Totally Yeah. damaged. 10 totally damaged. These are the So totally damaged. can no longer be used. But there's a lot of needs cleanup. A lot of schools need cleanup. Sa number 8, isa ka lalaki nga nagaatipan lang sang iya nga mga inugbulang nga manok, ginsulod sa mga armado kag gintiro.
Las 7:30 kainasang aga sa gikatuan sang tatlo ka mga armado nga persona si alias Alex sa Purok Malipayon, Barangay Marcelo, Calatrava, Negros Occidental. Nag-atipan siya sang iyang mga inugbulang nga mga manok sang gintiro sa likod. Gayon siya nga gindala sa ospital para mabulong. May nagkuha sa crime scene nga fired cartridge ng 45 caliber pistol kag fired shell sang 12 gauge ammunition. Gilayon nga nagpalag yung mga suspect kag ginausisa pa sang PNP kung ano ang motibo sa krimen kag kung saan sino ang sa likod sini. Sa number 7, isa ka lalaki nga nagadala sang pick-up kag ginanod sang baha sa mag-igo ang bagyo nga Tino. Ang sa karon ginapanawagan sang iya pamilya kung sino man ang nakakita sa iya kay tubtub sa karon padayon pa ang pagpangita. Nagapanawagan ang himata kag mga abyan sa tag-iya sang puti nga Nissan pick-up nga si Dennis Selyado. Na-recover ang pick-up sang biktima sa dalan malapit sa Taytay Galo sa banwa sang Isabela apang wala na 51 anyos nga si Selyado. Naabdan sang daludo sang baha sa dalan si Selyado kag siya ang missing humalin pa sang paglaslas ni Bagyo Tino sa tiniligdan nga semana. Uli siya nga nakitaan nga nagatindog sa likod sang pick-up mga alas 5 sang hapon sa tong Nobyembre 4. Sa may impormasyon o kung nakakita sa iya, magkikangot lamang sa local municipal o kung City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung sa PNP. Sa number 6 sa Bago City, 7 na ang na-record nga patay samtang 4 ang padayon pa karon nga ginapangita. Base sa records ng CDRRMO Bago, o kung anom ang napatay sa mga residente sa barangay Mailong kag isa ang taga-barangay Don Jorge Araneta. Suro siya kay Andrea Marie Huhilia, ang Public Information Officer ng CDRRMO sang Bago. Ang 4 ka mga missing nagaedad sang 13, 6 katuig, 5 katuig kag 14 anyos. Dugang pa ni Huhilia, manubo ang tsansa nga ma-survive o kung mag-survive ang mga biktima. Isa man sa mga rason nga madugay ang operasyon amo ang pag-ulan kag pagbunok ng tubig sa Maragandang River. Nag-deploy naman ang CDRRMO Bago sa duha ka mga teams para sa nagapadayon nila karon nga operation. Ang challenges sa ila guro sir ang weather condition gid, especially before nga gaulan pagid tapos gulpi lang mainit. Then the area sir kung diin bla. So ang mensahe lang gid guro namon, himuo lang namon ang amon part sa makaya namon kag biskan lawas na lang gid no, kung pwede lang makita na tanan sila kag try gid namon nga ma-identify sila. Sa number 5, mga isda kag mga marine products sa baybayon sa Manhuyod kag Gabay City sa Negros Oriental indi sa gihapon safe suno sa BFAR Region 7. Nag-release ang gobyerno probinsyal sa Negros Oriental sang technical report sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 7 nga napetsahan October 27, 2025 nga nagapakita nga ang mga isda, alimango, pasayan kag iban pa nga mga produkto sang baybayon ang nagkalamatay sa baybayon sa Manhuyod kag Baez City. Base man sa report nga ang wastewater halin sa Universal Rubina Corporation Distillery ang may madamo nga content sang molasses nga mahimo amo ang rason sa pagkapatay sa mga isda. Inibase sa water sampling nga ilang ginhimo. Suno sa BFAR, mahimo gin-block sang molasses ang hasang sa mga isda kag ang molasses anangin kabangdanan sa pagdubo sang oxygen level sa dagat. Ganit suno sa BFAR, dapat anay hulaton sang pumuluyo nga madeklarar nga safe na kanon ang mga produkto sa baybayon antes ini kanon. October 26, sa naguba ang tail pond sa distillery suno sa kumpanya bangod sang linog kag mabunok nga ulan. Sa isa ka statement, ginsiling man sa kumpanya nga wala man naglala pa ang contamination sa tubig dagat bangod sang bagyo. Parayon ng URC nga nagahatag sa bulig sa apektado nga mga pamilya kag naga-coordinate sa DNR kag mga LGU sa paglubad sang sini nga problema. Sa number 4, nagaduso sa karon si 4th District Congressman Jeffrey Ferrer nga matagaan sang pondo ang mga lugar nga labing apektado sa bagyo nga Tinyo para sa ilang pag-recover.
Gitparangat niya sa national government sa pagsapol ng Secretary Sonny Angara kag Cristina Frasco ang kinahanglanon man sang 4th District nga nagalakip sang permanent relocation sa mga nawad-an sang puloy-an. Nagapati siya nga kung na masugdan ang trabaho sa bulan sang Disyembre padayon ang pagbabangon sa sulod sang 6 ka bulan. Karon nga tigaling na may mga dalan man padulong sa sentral nga apektado pero may sarang man nga iban nga alagyan. Sa piyak nga bahay, nagapanawagan man siya sa Department of Environment and Natural Resources nga lantawon ang mga nagkalaguba o kung nagkakatabo nga ginapatuman nga development sa kabukiran. Dapat magapatuman sang inventory kag inspection ng DNR para makahatag man sila sang solusyon labi na sa mga wala nagakomply sa ECC. May mga development sa iya sa pila ka bahin sang kabukiran sa Baguio City. Ang observation, well, of course, kung part of that, wala tamay mo, may mga upper part nga gina-develop nila nga it should be the call of at a call to attention sang DNR nga to inventory o inspection nila kung ano man to sa babaw ang ginahimo dito kag makahatag man sila sang solusyon kung i-stop ina o kung ano kay tanan man niya development sa babaw amo na ginambal ko ang ECC gid antes kamukatag o wala ECC totally ang LGU hindi man nila pag-itagaan sang permit kag hindi man ipa-operate. Well, ginambal mo na upper parts ng Baguio City o kung din area. I'm not talking about the 4th District, I'm talking sa full tanan. Sa number 3, Negros Power nagpasalig nga mabalik na ang power supply sa tanan nga mga area sa Domingo nga adlaw. Sunod siya kay Bacolod Congressman Albi Benitez. Inagit pahayag ni Congressman Albi Benitez kaupo na presidente sa kag CEO sa Negros Power nga si Ruel Castro. Sunod kay Benitez, nagpasalig ang Negros Power nga ginahimo nila ang tanan nga pamaagi agud masiguro nga mabalik ang kuryente sa Bacolod sa Domingo o kun antes pa sini. Ginapasiguro man sa kumpanya nga paray ng ilang pagpaningwa agud na padasig ang pagkayo sa mga linya kag pasilidad nga naguba sang bagyo nga nagresulta sa malawig nga brownout sa syudad. May mga lineman nga gindugang halin sa sister companies nila para mapadasig ang trabaho. Ginpahayag ni Castro nga mas dako ang damage sang kuryente sa syudad sa Bacolod rason nga nagakinahanglan sang pila ka adlaw antes ma-restore ang main power source sa mga substation kag ang mga poste nga nagakonekta sa mga feeders. Dugang pa ni Castro, kalabanan sa mga poste nga nahamtang sa mga lugar, hindi masudlan sa ilang mga salakyan, gani ang paghakot sa mga kagamitan, mano-mano. Saying siya nga ang damage sa network sa kuryente was bigger than they expected. And it took them a couple of days para ma-restore anay ang main power source sa mga substation kag ang mga poste nga kadto sa mga feeders para magkadto sa atong mga balay kalabanan kuno ara sa mga uma. Sa number 2, ginlibot kag ginbisita ni Vice President Sara Duterte ang mga lugar sa Negros nga natam-an sang bagyo nga Tino. Naglibot si Vice President Sara Duterte sa siyam ka mga lugar sa Negros Occidental kung sa diin nagatinera mga evacuees nga nahalitan sa bagyo nga Tino kag uwan. Nagpanghatag sila sang relief goods gikan sa Disaster Operations Center sang Office of the Vice President. Ang kada box may unod nga assorted food items. Nataranan nga mag-distribute man sila sa bugas, water containers, GI sheet, kag mga kahoy nga i-deliver kunyara na ang supply. Halin sa Himamaylan City, sila nagbisita sa Binalbagan. Moises Padilla nagpadulong sa duha ka mga lugar sa La Castellana, La Carlota City, Baguio City kag 3 ka mga lugar sa syudad sa Bacolod. Sa Himamaylan, nagpromisa ang Vice Presidente nga igahatag ang iya na baton nga iPhone 17 sa SK Chairman sang Barangay 2 nga wala makaselebrar sang iya kadlawan bagong nagpatigayon ini sang disaster preparedness effort sa November 3 antes mag-igo ang Bagyo Tino. Sa Binalbagan, magluwas sa relief goods nagpasalig si VP Sara sa mga evacuees nga silang iga-treat sang spaghetti meal subong adlaw. Samtang, magabulig ang OVP Satellite Office sa Bacolod City sa pag-follow up sa water service provider kag power company angot sa mga concerns sa power outage
kag kakulang sang potable water supply sa pila ka mga lugar sa probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kahalitan sang bagyo nga tino sa mga infrastruktura sa Negros Occidental nagdangat sa 605 million pesos. Sa Tourism Secretary Cristina Frasco kag Education Secretary Sonny Angara ang nagpadulong sa Negros para magtiglawas sa presidente para ipalabot ang iyabulig sa probinsya. Sa executive briefing, aging patigay ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nanday Frasco kag Angara, nagdangat na sa masobra sa 605.4 million pesos ang kahalitan. 155 million pesos ang kahalitan sa pananong kag livestock, sunod sa kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director sa Department of Agriculture. 22.5 million sa fisheries kag damage sa infrastructure ang yara sa 427.9 million pesos. Sunod kay Frasco, sila ang ginpadala ni President Ferdinand Marcos Jr. para ipalabot sa apektado nga pumuluyo nga yara sa gobyerno nasyonal sa pagbulig kag ipabatsyag ang presensya sa national government tubtob nga liwat makabangon. Mga food kag non-food items, health-related relief ang ipalabot lakip na ang medium-term nga bulig para sa infrastructure kag shelter nga kinahanglanon. May 7,876 ka mga balay ang nagkalaguba kag 49,382 naman ang partially damaged. Sunod kay Frasco, personal nila nga ipadangat sa presidente ang sitwasyon kag concern sa mga LGU. Upod si Governor Lacson kag iban pagig nga mga opisyalis gikan sa gobyerno nasyonal, una nila nga ginbisitahan among banwa sa binalbagan. Ginsiling ni Mayor Emmanuel Aranda nga may 5 million pesos gikan sa presidential office nga igahatag sa LGU. Ginsiling man ni Aranda nga ginpahayag ni Secretary Angara nga magabulig ang Office of the President sa pagkayo sang dalan, eskwelahan kag taytay nga nagkalaguba. Kayuhon ang taytay sa biaw sulo sa iya nga isa kadako nga bulig sa mga pumuluyo. The presence of national government is felt until the period of recovery. So today, we will have a series of visits to various LGUs to continue the efforts that have already begun from the national government, and that is to provide relief in terms of food and non-food items, health-related relief, and in the medium term, infra and shelter-related relief. We have some IT equipment. Kag sa good vibes, mga donasyon gikan sa pribado nga mga grupo ug individual padayon nagainabot para sa natam-an sa bagyo nga Tino. Iban nga mga residente nagagbulig sa paghakwat sa mga goods. Ginshare sang NVC Foundation ni Grense Volunteers for Change ang video sang bayanihan sa mga residente nga nagatinir sa evacuation center sa Ramon Torres Sugar Central National High School sa barangay Baaw sa Bago City. Hindi na makapanaog ang truck sa dalanon gani nagbinuligay ang mga residente para mapapanaog ang mga karton sa mga tubig, mingo meals, bugas, staff toys, personal hygiene supply kag pagkaon. Ang NVC ang padayon nga nagakadto sa 14 ka mga sites sa La Carlota City, La Castellana, Isabela, Pontevedra kag Bago City sa Negros Occidental kag pati sa Cebu, nagadulong man sila sang bulig sa mga nagakinahanglan. Madamo karon sa pribado nga mga grupo pati pribado nga individual nga nagahimo sa mga effort para makapalabot sang bulig sa mga apektado sang bagyo sa bilog nga probinsya. Kag shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si RH Tata, good afternoon NIR, si Gloria Bantige, good afternoon Digicast kag Sir Roming Subaldo watching from Pulupandan, si Tatin watching from Netherlands, more power Digicast Negros. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, si Jessery Garucho Hivero, maayong gabi kay Digicast Roming watching from Sarait, Himamaylan City, God bless everyone. Shout out kay Toto, Sean kag Jolan nga nagabulig paninlo sa school sang binalbagan. Very good.
Si Chona Evangelista Garedo. Good afternoon, Digicast Negros. Watching from Singapore. Si Nikki Galido Lagunday Ortaliz. Halong gid kamo mga linemen kuno halong gid. No? Kag si Susan Sanchez ihatag na yun for business recovery this Pasko. No, mga bulig na siguro gina namin ni Ma'am kag si Gerardo Marquez maayong hapon Digicast Negros kag Sir Ruming. Kagabuyan to mga top 10 nga balita sa Negros Island Region subong hapon. Tutup sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.